Nagaingka nga mga beam, litik sa flyover, kag nagabawod niya tukod, lakip na ang nagakudol-kudol, kag naga-swimming pool, ang matalupang dan kag maeksperiensyahan sa ongka flyover nga nahamtang sa tunga sang Haro, syudad sang Iloilo kag munisipalidad sang Pavia. Ini karon ang mainit sa mata sang publiko nga ini ang nangin resulta sang proyekto sang gobyerno nga nagabalor sang 680 milyones pesos. Sa pagtsekyar sang Radyo Bistado, hindi lang gali ini ang ginaatubang nga problema sang kadamaan, kundi mayara man mismo nga mga pumuluyo sang ongka Haro nga nadala sa road widening ang ilang nga mga puluyan nga nagalaom nga baydan sang natungdan ang kabayan sang ilang propiedad nga ginbakbak agod sa ikaayo sang progreso sang gobyerno. Yari ang pahayag ni Lino Ako Pico, 61 anyos, nga tumandok sang ongka Haro. Ang akon na tani nga magaman din na pagtulog pangod ang akon nga kaya ako na lang di wain baydan mo. Ang imo na rin nadala ini sa Pwede na yung sobra sa Widening. tunga daw. Okay. So bali subong wala ka pa nila mabayaran. Why duwa na ni pwede na yung way ko yung baydan nila pero aran to papilis ko. Puna ka remit ka naman sang ginapakayo nila sa imo. Oo, aran na Okay. qualified na ko sa mga mga papilis ko to. Din kaduwa ko na gani magawad kay 2000 pag COVID pa to. Amo lang Lazada tapos sa bahay naman nila ginano. Kay kalang kay way na budget. Oh, anong ba Hindi nga na budget dali nilang mga dire. Gin pakigbahay naman ni Madeline Hisancia, nga 29 anyos na nagatiner sa nasambit nga lugar, ang iya hibubuton. Siyempre, perwisyo sa amon for 2 years, another years naman nga makayo ni negosyo namon, guba na. Traffic, grabe. Makadto ka sa city, kilanlan ma 2 hours, kagid ka 1 hour, kagid makalabot sa city. Di perwisyo gid katama sa pamuluyo sang Pavia kag tanan sa 3rd district. Tumandokit kami dira for 29 years na kami diri. Mensahe naman ni Hisancia sa mga natungdan. Palpak gid siya katama. Ang mensahe ko, san-o ni matapos ang project kag san-o man ang cross nga makarga na namon diri sa traffic tanan-tanan kag na siyempre amon gabis may business kami pila na ka years na wala na why na sa may nagakadto di sa amon nga building kay kabudlay na baskin magpark. Gin pakigbahay man ni Mark Piojo, nga isa ka motorista, ang iya eksperyensya kung maglabay sa ongka Haro. May asol gid kay grabe traffic. Kaga delikado na sa kung hindi na lang makakayo dayon delikado na. Okay. Oh, so bali ikaw sir, sa saan mo yun na tulo pangdan ni nagbawod ang hindi naging butang din ang tukod. Dugay naman na yun nakita ko lang sa may post na sa Facebook. Oo. Isang nga ato sang time na nag-viral siya. Oo. So bali ikaw sir, may kadring nagalabay sa ining dalan diri sa ongka Haro. Oo, sir. Oo. Bali din mo gani nga trabaho sir, pila ka trabaho. Sa Lapas. Lapas, so bali din ka pagkapuli sir. Dira sa ka. Asa ongka dito man to ka diri sir. Okay. Sa pagbukas sila sa flyover, naka-testing ikaw agi sa ibabaw sila. Oh, anong napatsaganin mo sir? Okay man ang una to kayo wala pa nila na na-revealan niya may crack na gano'n. Oo. Eh butaway kag hindi traffic. Oh, taway. Okay. Okay. Nami man no kanami mo pagsama. Okay, isang pag sini sir, nalabayan mo sa to ang naga-swimming pool dira nga flyover. Oo, dira sa may gilid daw kung mag-ulan grabe ang baha. Baha. Okay. Ang hassle din sa mga motorista eh. Pero wisyo naman kon kabigon ni Erlos Salvador, nga isa ka jeepney driver ang sitwasyon sa flyover. Subong sobra traffic bala. Abutin ka lang kulang-kulang 2 ka oras bago ka makahalin. Bago ka makalibot liwat. Okay. Oh, so bali imong biyahe sir, diin ikaw gahalin tapos ang imong ruta. Halin ako lang Iloilo, agi ka ng Christ the King. Pag-abot sa Christ the King, ato pa lang tindi na ng traffic. Hasta de. Oo. Mga pila ka pag-abot mo sa Christ the King, mga pila pa ka minutos ang pondo sa salakyan ng Disney ka makadalagan sir. Abaw, kulang medya. Medya mga tunga. Mga tunga ka oras. Sa oras ba? Pwerte. Sir, isang pagbukas sa flyover, nakasaka ikaw dra sa babaw. Oo. Oo. Anong experience ni mo sir nung nabatsaga mo dra sa labay ikaw? Boy pa naman isa katuwig nga. Guba dayon nilang Guba kagad.
bagay niyan pamangkot sa kanila, bigyan nila ng schedule ng tao para hindi ganyan na mabudlay na. Okay. Paano na lang yung ibang nagtatrabaho na? Oo. Amo na lang sana ang tapusin na nila na. Samtang, kakulba naman, kag pagkabalaka, ang nabatsagan sa traffic enforcer sang munisipalidad sa Pavia nga si Allen Riles. Oy, giti, siyempre, may tampaktan, basi ko usdak. May tama, munang isa, may kami ang saga palapit, ibirim na kami sa sitrom. Okay. Kapag ka mo mismo, sir, may dala-dala man niya. Oo, It's the loob sa flyover. Oo. Hindi na ka balong sa grabe traffic. Isa, busy mata sa traffic. Pwede ka balong nga, bulpilan naman. Ang pangkot sa dalasan sa flyover, sir. Oo. Sa pagpatrolya sang team sa lugar, amon na tulupangdan ang kalsada sang intersection nga sakop na sang Pavia ang nagabaha apang wala man sang ulan o kon nag-awas nga tubig suba. Diri amon nakitaan ang gamay nga ilig sang tubig sa gamay nga giya sang kalsada. Ano bala ini? Mayara bala sang tuburan sa dalom sang kalsada? May nag-awas bala nga Poso Negro o kon tubig nawasa gikan sa tubo sang Metro Iloilo Water District? Yari ang istorya ni Ako Pico kon ano sadto ang sitwasyon sang Ungkaaro sang hindi pa simentado ang lugar. Alam mo, sa una, nakaedad ko pulo ka tuwid. Wala pa na di, kwan. Subong 61 ako. Ang tubang sang sir na da, may bungalog na da. Bungalog? Anong abot sa May sapa-sapa sa dalom lang. Okay, do tubig siya sa dalom niya. May sapa-sapa. Oo. Kaya muna nga siguro nagusmod na sa kay tungod sa dalom to, mumok mo. Pobok. Kaya muna nga hindi na sa mag-iwan kay tinanggalan niya, ginsurvey nila tanya na yung kuwan din. Ang kapasidad sang lupa. Oo. Sa babukat nga daan, di lang nga daan ang kuwan mo, tinulad daw. Okay. Dito gangan pa sang nag-agyan nila. Smooth lang na. Kaginyo nabatian ang tingog sa mga nagakabalaka tuoy sa pagbawod sang tukod bilang suporta sa flyover nga ginakabig sa kadamaan nga palpak ang pag-obra. Bantayan ang sabat sang mga natungdan. Ang ining report dodot sa inyo sang Ever Young Capsule. Gikan diri sa Ungkaharo, Iloilo City. Ako si Kabistadong Aaron Refoyo. Kaupod si Kabistadong Bunay Somblingo. Basta balita, serbisyo publiko, Radyo Bistado.